sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Action Radio Philippines, Star Time, Las 10:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili lamang malugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Saan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol! Aksyon, Night Patrol, Field Reports! Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga parangka naman tagpalamati region-wide, mga parangka kita sa nabilin 52 minutos karon nga adlaw, Biyernes, Friday night, Petsa Jess. Biyernes na mga edisyon sa inyo sining nga para tuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sining kapulisan Central Southern kag Northern Negros. Of course, ang aton sining mata kadulungan oras ang kagabiyo ng aton sining patrol to Crosswell Patrol. Kaya na pa nagalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod, amo naman liwat kabantayan kagimulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon, anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz ka mag-responder. Back to back sa aton nga piloto, waswas konumay, area lang konumay, importante, way lang Malaysia. Aksyon Papang Nixon Tahom. Mga
Sa ato mga pagbantay sa pinakaulihiman labas nga mga balita sa nasyonal kag international, atong siningan News Center ginaman ni Aksyon ang Dipensor. Opdaman kita sa ato siningan mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa kay IT expert Sir Elray Dotilios. Sa kinandan ang inyo sinalagad ang Kurman Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin 50 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:11 na kita. Unang kabayan sa ato sining pagpagalagad ginadulong sa inyo sa kaluan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalo wala ka mo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Makabulig initap na. Nga ikaw makaangkon sang balatian nga kidney stones. Inibangod sa kada inomos ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Mangin maayo ang imo sining nga pag-ihi. Nagatinlo ini sang aton nga urinary tract nga ginatubuan sang kidney stones. Nagatinlo ini sang aton nga mga nablang alaga sang aton nga ihi. Kung kaysa dira nagasupon ang batok. Kung imo mo obserbaran kung mangihi ka sa pagkasakit-sakit. So ang katapat sina para nga hindi ka matubuan sang kidney stone, inom kita adlaw-adlaw Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Sa inyo sila nga pagpamalaglon, padulong sa mga grocery store, hindi gin makalipat lista ha para hindi ka malipat. Tandaan ginangalam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Hindi mga kabayan sa ato sa nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kaluan sang Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadtui, pamasari, Dalanakson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Kag dala man mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone, rekomendado sa mga medical doctors, damo sa balatian nga damo sa balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Abakal ninyo ini sa bisan diin nga botika, ilabi na sa tanan nga branch sa Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulo sa vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati na produkto ka vitamin D3, kadtui, pamasari, Dalanakson, GA Esteban Building, ara dira ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Night Patrol! Ini mga bayan sa ato sila nga pagpalagad, ginadulong man sa inyo sa kalawa sa Santon Plus Herbal Oil, ang balanyos nga may antibiotic properties. Santon Plus Herbal Oil, maayo para sa may mga allergies, kag may mga katol-katol sa panit. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid,
dula ang katul. Katul. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10 sa 15 na. Siningabayan sa ato mga check tanang ato sininga mga patrol unit report respondente manahon ta report sa ato sininga patrol 2 ang ato sining crosswind patrol may kabidira kay Janjan ha. Aga monitor sa aton si Janjan amo man si Ludi Julie Castillo sang Toyota Tangob aga monitor gid sa aton si Ludi Julie Castillo sang Toyota Tangob. Amo man si Madam Luisa Hipana and the family para sila ka paurok-urok sa Action Night Patrol Program. I-check na ito sila ka Patrol 2, Crossword Patrol. Sitwasyon sa Metro Bacolod sa atong sining Friday night. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Action John Diaz sa Patrol 2. John, may gabi. John, please come in. Ilalim ng butilaw. Ayun, di purba. Grabe ang tripping. Mas mong believe ah. Kapalo ka mo na yung kanta na rin mo sa mga bar na di ba o? Oo. Sa mga resto bar, pero di ka gutok sa mga resto bar mong. Oo. Di siya magkita mo ginaya, mga sa ilalim ng butilaw. Sa dilaw na buwan. Puting pa ano? Puting pa, anong kapapag-mix. Laing yan ipapang rin eh. Laing yun eh. Pero wala yung sineselik sa buong wala mga resto bar. Mga balailim na nagiginutok ka pa nga January 10. Friday night eh. Friday night. Ang mga basay man, thanks God, it's Friday. Gaginutok di Vendras Dalon taday sa Action Radio. Ang nimdandri damo man mga salakyan. Pero pwede ka damo sa tabok nagtobla o. Sa galo i-react sila nagka mga single nga motor grupo. Posible yan o. Di Action hindi man magpauli karon nga gabi. Medyo damo-damo man ang nakalakaw. Ang nagaranda dito namin isang panyempo do ay sila ni kabalakan kung ano oras sila pinuli kay tingin namin panyempo mong kasama sila titaw maturtaw ang aton nga palibot action Eric no? Taon man nga gabi kaya nga man kasanag ari-ara ang bulan namin ni lakat-lakat kung gabi mga tigtobla sa mga layo nga lugar namin din action Eric kung gabi na napasagwa sila pulian o na yun na hindi kulbaan mo kaya hindi mo sinagid katulong at ang Lacson area, Araneta area mga kakson, alagid ang panumdum gid sa paglabay nga sa may Aguinaldo kung naanad ang mga motorista maglabay sa Aguinaldo, Action Ereka. Antis ang Palapala, bala 18th Street Palapala, kag 19th Street, hindi na sila trabay. Ang bilog na dalan, ginasiratan Action Ereka. Kay ongoing ang construction sang may isa naman kaportik na kudako dara kung taas nga building sa may Aguinaldo nga ginakonstraka sa tubang sang Andres Bonifacio Elementary School. Hindi ginakayo na da siya ang balang dodo kudako ng motor panawag sila nga salakyan nga amo na gina ano ba ang pag-drag na pagi ang mixlada na do mixer sa nga amo to na nagadala na patungtong sa nakatos babawag sa Nerek no hindi sa malabyan kay na-occupy ang dalan sa musina nga equipment na mismo so ang obradra it's mabalik kagid Lacson di ka madapwede ka right turn kung nalik ka sa north left turn kagid balik sa Lacson kung nalik ka naman sa Lagon ang obra ma-right turn ka naman pabalik sa Lacson libat tiway mga problema Lacson kay tikaligwas ang Lacson no nami man sang mga dalanon dra sa dalan Lacson di man mo sila ka gutok gid ang sitwasyon sang dalagan sang trapiko. Anyway, ang bato sining hapon nakabisita kita to dito sa saya ni former Nacarota City Mayor
Luisa Landoni. Oo. Kaya sila nga po, no, kung sila nga gabi, maging patigaan, dito nga misa. Okay. Kag novena, action Eric, no? May mga alkalde, matulad kag, I think na si Mayor Yulo, Oo. sang bago, kag si Mayor, ano na ganing sa Pontevedra, Alonso. Alonso, ato man to, action Eric, pod-abis, naging patigaan nga misa. Mga dlagko, mga pamilya, Manila, no? Oo. Ato man to dito sa Acropolis Garden. Dala ba sa may Roslon, na dito ni temporaryo, action ikaw, dito nila ginaya, rather, no, dala namin ang bangkay ni former Mayor Luis Halandoni. Anyway, sa tuntanan nga mga kaakson, ang halong-halong lang sa pagbiyahe, kaysa naman to kaksidente, especially na kumatalakladon lang. Salbidahon. Amo gina ang Salbidahon, action Erika, apat na mga ginikanan ng mga bata nila, hindi pa panugutan dala sa Mitabok Dalan, dala. Pero dalagan, ang mga salakang isa doon, hindi magkamurot. Gani. Nagkundasig ang biyahe nila, especially sa mga lugar nga talakladon. Hindi mo ginabasulan, kis ang dasig ang pagpadalagan sa salakyan. Kabuylong eh. Kaya ako kagpabuylong mong. Oo. Di ang dapat rais bantayan gid ang mga kabataan at na tabo aksidente sa sulad naman sang Talisay. Din to kapistuan. Oo, sitio Campestuan, barangay Kabatangan. Kabatangan. Oo, Kabatangan, sulad sang Talisay. Oo. Aksidente patay gitong bunto katoy nga bata nga babae. Sus. Sa aksidente Agson Eric, no? Medyo masubo-subo kay ti bago pa lang nag-New Year. May mga nag-ano na naman, balik naman Nobyembre 1, ilang day. Ati, patanong-along lang sa pagbiyahe. Patay itong bata, no? O, patay kitong bata. Dumango to report mo sa sabing gabi itong tatlong patay kasi sana sa motor to bla. Oo, mukha ni ang bako. Takladon man to. Ano dapat sa aton nga mga kakson ang mga lugar bla ko mga balay nga beres kinit sang dalan. Oo. Hindi mo panugutan mga kabataan nga maginampang suga sang dalan no kunabi isugo-sugoon mo nga maggalakat nga sila sa ilalang. Kaya kadelikado akson elekta matuloy kay nasang pulis si Sir Cordero nga patbantayan kinilay ng mga bata especially lugar nga Puerto Ramos sa masalakyan na nagalabay o dumambak lang hindi man di highway kasi ginipatasig pagpadalagan pero hindi mo kita masure especially kung ang Labrador-Rampahan ang alagyan ni Action Eric, no? Oo. Nanganap pa nga mga kapulisan, libot ko pula yung gabilong ng police station number 10. Pang-check natin kung anong pinikuling update, yung wala mga hepe, subong Dres Bacolod, Ang? Pati yung mga hepe, bala mga chief of police. Nagkwento sila New Year's call. O gani, may New Year's call si Brigadier General Rene Pamuspusan. Parang mo talaga hepe sa Bacolod, to sa tanang sa Iloilo. Ito sa tanan si Rilo, Action Eric. Nag-overnight sila to, puli guro buwas ay. Buwas sila puli, kaya even ang ginpang tawag nila sa Masangkay, kay Natoga, pinanawag sa Ilaga, ongoing man ang program, even ang mga hepes ng mga police station sa Banwa kag Sudad, at tumantok siya nagupod sa New Year's call ni Brigadier General Rene Pamuspusan. Buwas i-update na ang PRO6 kung ano itong mensahe mismo ni Sir Pamuspusan sa tanan ng mga kapulisan, no? Eh, paano banaan man nato na? Ano yung mga kaksunod mo kayo sa palibot naman sa Surat sa Bacolod? Pero gid lamang nga kami. Wala problema, damo sa lakyan. Nagabiyahe ka rin nga kagabi yun kasi nung balik lang sa palibot sa Plaza Publica. Inay lang. Anyway, salamat gid sa police station number 1. Wala na sang kwanta sa ilang kwanta sa dina sa ilang ano ganun sa waiting shed wala na da. Awa ay namin nag-idak ron nga gabi. Good. Pero pinaka namin na walang active response kag positive response amo nang namin kay at least positive response ara time bla. I think sa Modyo to kay gabi Action Eric. Sila to ni Sir sa Mudyo. Oo, ang okay. Yung mga hangkilan, mga hangkilan ng mga pulis na sa Station 1. Subong group duty nila eh. Take off duty, but siguro si Sir Francisco naman grosso munda. Sir Francisco naman guro ang nagbulos, no? Gani. Anyway, di malagiti kagapon to. Oo. Kung ba ko ba sibo nga nagkatog in police station number 6 sa Tondres Akso Radyo, nagpabalos ang sitwasyon dra sa waiting shed. Pero at least manabalaan man. No kang na-expectar sa tadlo nga gali. Kaya na sila nga ginaatipan. Good. Ginapakitaan nila mapamagi Action Eric para may lugar nga formal nga may istarana. Oo. Na nga tinedra kay makaluluoy galing tigulang na dala nga nagamasakit. Ginapakitaan kit pa agis ang police station number 1. Oo. Kaya mo to nga tinisindihan tama, no? At this reason why nga subong nga gabi pagbalik naton, ang
tatlo ka waiting shed ang sa gihapon ng sa turang sa police station number 1. May mga gagmay nga mga gamit, pero at least gamit na mga gagmay. Kapag na to, kung di ba tigulang, kaya kung makita ko to gatan nga gabi, alam na makatag ka mga bulig gamay, bala siya, basi lang sitwasyon niya. Pero ba siguro napagitaan, pero paagi ka police station number 1 as early. No, amo na nga pila ka mga waiting shed sa Spribot, why gidya may agatinil ka nga gabi? Tama yung magkara kay nag-ulat-ulat kay mga pasero, may talambayan gid sila, no? Good. Ay mga kagsura mo na pinagkawali sitwasyon sa palibot, sang sulad, sang bakulod karon gid lamang nga gabi, mga kagsura. Lalo ba dapat ikabatayan nga mga balita, dali naman sa aton patay nga pagpangalakad. Mga balita naman gikan dali sa kapulisan, isa ka 40 anyos nga lalaki may kaso illegal nga droga, arestado paagi sa mandamiento de arresto. Samtang sa dugang pagig nga balita, 37 anyos nga lalaki, ginbuno, tinason. Detalye sa rikiman pang magsong balita mabatihan sa bating pagpangalagad sa Aksyon Night Patrol. Mga kaksyon tandaan, isa sa marason sa pagtugas sa balatihan sa Tunlawas, among paghuyang ako ng pagnubos ang aton immune function ang mahigko nga koron. Dagang hindi regular nga pagpagwa sa higko sa Tunlawas, ang vaidako nga papel sa pagguba sa aton immune function. Anong dapat imuon? Simple lamang, babaskugon kag masalyugon ang inyo immune function paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit ng Super Fiber. Ang Super Fiber, ang isa naman katikalidad garantisado nga solusyon at aton nigural nga mapagwa nakatikon nga higko sa aton lawas. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product, aprobado sang FDA Philippines. Ganito pang ganito makaksyon, baka na sang Super Fiber. Rekta sa Patrol, ang taglibot sa Bacolod, Akson Son Diaz. Una sa Bacolod sa Akson sa Bacolod, Akson Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Salamat kinaksyon dyan Diaz sa Doriabet Live Report sa Patrol 2 Crucial Patuwin Aksyon na Nixon taho mga sitwasyon sa Metro Bacolod. Friday night, dawa-dawa sa buong kwan. Dawa-dawa sa buong ang ginatawag customer sa mga resto bar. Kasi diri nga sa buong Friday night, buwas Sabado night, way obra, way trabaho. Okay? Para mga motorista, kung gabi, as usual ang atong mga panugyan, hinahinay lang sa pagmaneo sang salakyan. Observation report na Aksyon John Diaz, ginadulong sa inyo sa karuan sang Mighty C. Nagapangita ka pala sa antioxidant vitamin para sa mata. Ari ng Mighty C ang alkalang nga vitamin C na pamatudaan sa mga scientifico maayo balatian para sa mata. Mighty C makabulog ini sa medyo blurred ka pananawang katarakman ukon glaucoma. Para sa epektibo nga kombinasyon, Tumarta Mighty C, Parisi sang Santon Plus Herbal Capsule. Kampiyon gid nga kombinasyon. My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Observation report Action John Diaz ang ginadulong man sa inyo sa kaalwan sang Santon Plus Coffee Mix sa pagbugtaw ni Mr. Kanami gi sa imo aga kung nakatimpla na ang imo kape sa lamisa sa imo pagbangon. Gintimpla nga madala nga papalangga ni Mrs. Sabi na kung healthy nga kape ang ginapreparar kung aga pareho sa Santon Plus Coffee Mix. Suwabe ang aroma, suwabe ang tiplada kag suwabe ang sabor. Bangon ginop na nila sa matamis nga yuhom ni Mrs. Sure ka nga free sa acid, amo man si Mrs. kung ang ginainom, healthy coffee, pareho sang Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night Patrol! E-check na mga report na gikan sa aton sining mga correspondent na report live gikan sa Northern Negros. I-check na natipon nga mga police report na Aksyon Roger Gotib for the meantime. May gabi dila sa kay Jocelyn na Libo on Dispoho.
Amo man kay Mr. Edwin Pinada dira sa New Jersey. Nagamonitor ako diri sa balay, tami ako lang si Nanay Ramona kag Leia. Akon Brad nga nagamonitor gisubong halin kay Teresita o Rita Kahuraw. Oy, Madam Grace Pus, maling kapita, Madam. Kamusta ka ta, Madam? God bless na kay Madam Grace Pus. Pagdiriman sa iyang mga pamilya sa Bacolod City ba. Hindi kini malipat permi si Madam Grace Pus nga pagpamati kada gabi sa aton broadcast hag may time siya. Salamat, Ma'am Grace Pus, and halong ka dira sa New Jersey. Sa kay ihada Juji Cordero and the family, happy listening. Shout out lang kay BF ko, siling ni Asi Riza. Sa kay G Moyko Babaw, may gabi gid ha. Great ko lang happy birthday sa kay Nanay Nida Hagunap kag Nanay Linda Dilaos. Alin kay Sweetie Pie. Carlo June Gorsal, may gabi ha. Sa kay Carlo June Gorsal gapaurok-urok ito. Dara sa Barangay 35, ginagamonitor man sa aton si Jesse J-Boy Agostino. Sa Riyadh, gamonitor man sa aton si Rendel Bugoy. Sa Kuwait, araman si Jam Jam Milijan Hamison sa Kuwait. Salamat gid. Kami ako dira sa Hacienda Caridad, no? Hacienda Caridad Farm. Security Guard Gorsal, nagapaurok-urok gid. Siling ni Toto Romar Tamayo. Salamat gid. Mga taga ni na Rose Manokan Country, naga-monitor gid sa aton. Sila ni Nicole kag ni Tata. Halin na kay Aldrin na Limako ang panamyaw. Sa Castilana, pamilya Antoniega kag pamilya Jurado, nagapamati gisubong siling ni Marilo Jurado Antoniega. Sa kay classmate Rally Balbastro, may kabigid ha. Kay classmate Rally Balbastro, gapaurok-urok siya. Pamati sa Axorite Patrol. Oh. Maria Leonora, may kabigid. Sabi ako lang si Maylin kag ating Fildad. Alin kay Archie Fidad ang panamyaw. RDF Esteban, mayang gabigid. IDJ Kuit, Rodilia, now in Manila, Rodilia Cartalia Bolandres. Pa-shout out ko lang mga Tifais, sa mga taga Tifais Bakery. Alin sa upod nilang guwapa. Yuna from Kuwait. Si Tahuna Ruiz Amara. Shout out na sa bana ko nga si Jimboy. Alin kay Jesse J-Boy Agostino. Dara sa may Hacienda di Agua, Barangay Cubay La Carlota, Pamilya Valiente. Kinatami ako mo ni Marisa Canillas Valiente. Good evening da, Mix Monitor, gid sa imo, I love you da sa tanan. Alin kay Ryan Compra. Sa Bahrain, ara mga monitor sa itong sinida, Bilyote Olarte, si Cirila Inson, maingab igid, sa kay Madam Cirila Inson da, sa Valladolid, Kapiani Inson da sa magsaysay Valladolid bla, ay kampyon ang sabor sang kape dira sa magsaysay Valladolid. Barangay Tacoling, in charge ang street lights sa nagnadalan sa may Doña Juliana Diridampi sa St. Joseph the Worker Church. Kapasalamat Toto Philip Libo. Ayos? Sige. Ang iban, karon naman kayo medyo mahina ang kalaban. May gabi na kay Maninoy maingli. Kay Maninay Chari Salvacion. Kay Maninay Sencha Morph. May Kakaror Bibidor dira no? Sa Rosario Heights.
Mr. and Mrs. Bobby Munoz and family sa Talisay. Ang nagapaurok-urok man si Makoy, si Dudoy, si Tikboy, kag Vea. Ang panamyaw haling kay Bibing, Sang Purok, Limbo, Poblasyon, Bago City. Unang report live gikan sa may syudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon Radio Gotive, line number 2 sa report. Jermaine Gabipes kami. Dinagsa Festival Bawsa ako, para sa seguridad kag subugman sa mga dapat na konsiderahan. Kasi matupod na sa buwas nga daw ang mga aktibidad sa Sudereka. Ang Dinagsa Festival nga magatapos naman sa actually, matapos kiban siya Enero 26 nga mo ginang kadlawan sa patron, pero sa nasiling na naton nga ang pinaka-highlight gid nga mo ang Dinagsa Festival kag amuman ang tribal competition. Subog man ang Lamitan Nasionalan, amo ni saya ang January 24 o so January 25. Okay. Nga sa diin aksyonerik Sabado nga adlaw. Kag daw first time nga matabo ni nga Sabado. Okay. Diri sa may syudad sa Cadiz kay kalamanan nga inaiwat ang Dinagsa Festival ang adlaw gadya nga Domingo kag ginaiwat last Sunday sang bulan sa Enero. Subong ya dateng Sunday iya sang senior sa tuling Cadiz ang patron. Okay. Yan pakamayo nga hindi pag upod ra ang highlight kay tungod nga damo man ang aktibidad ang simbahan sa sinaman nga adlaw sa Pitsa 26 sa Aksyonereka. Pero sa kay Police Major Robert Masito nga ang pinaka-problema gid sang una amo ang traffic. Okay. Kag ang plastaran gid aksyonerek sa mga salakyan nagapatulod diri sa may syudad sa Cadiz. Ginapasiguro naman sa kapulisan nga hindi na masulit at man experience sa nagligad sa mga bisita nga nagkakadto diri kay may ara na sila mga plano kay na kag present sa meeting kag halos na finalize na. Ang pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansito, hepe sang Cadiz. So, ang actually, Roger, ang direksyon sa atong traffic, no? May ara kita ging establish dito nga may mga sectoral area kita na kay na-experience naton kung anong nakita naton nga detect sang nangligad nga tuig, although medyo na-manage naton ang peace and order, ang security, public safety, pero sa traffic dito medyo dako-dako gidapon nga alayuson pa, no, nga problema. So for this 2020, may ara kita ging set up na mga diversion kag alternate nga mga parking areas probably dako ang porsyento gid ang makabulig, no, mabawasan ang congestion lalo na sa crossing Cadiz. So may mga ara kita nga nakita na, no, nga pwede naton ma-utilize kaso lang i-field up din naton galing sa personnel nga muning mag-guide sila, ma-marshal sila kung diin ang mga rope nga parking area kag kung diin dapat i-delineate ang mga designated nga parking. So payag no sa nga Chief of Police ang Cadiz may katanan sa problema sa traffic sa naligan kag siyempre ang mga friendly forces man from other units kasunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansito nga ang iya sining sulat requesting sang dugang personnel alin sa Lopo na sa iya pala nga verbal nga pagpakigangot abi sa kay Police Colonel Romeo Baleros kinaccept na ini. Pero temo na nagpadala siya sa written request kay mo gid man na kinahanglanon agod nga mapasa sa operation pero good as approved na. May panabot sila kasi may ara man siya ginsulat man sa Philippine Army kag subong man sa aton diri nga mga elite forces kagay sang Special Action Force Battalion nga magabantay aksyonerek sa palibot sila sa kanila gumamintain ang peace and order. So daw medyo trabahoso ini pero amo na sila ni Colonel Masito nga all set na ang tanan kag ginalantaw nga mas marami ini kumparar sa tong nagligad
nga tuig action sa din mag-upasan to ng inhepe si Police Lieutenant Colonel Robert Mancito diri sa may siyudad sang Cadiz. Ga-preparar man ang pulis kasi niya basi kung makadto taga-action radio araman lang ang pag-amuma sa tanan dire. So sa dugang naton nga balita sunarek isa ka pag-record nga ang kwarta nga ginpadala sa isa ka ano gitawag sinigani money transfer. Okay. Ang nadula. Uy. Why na kay may nagkuha na kuno. Ay ati. Giparecord mga alas 3 sa takla sinigani mga hapon ni Helbert Vergara. 33 anyos sa edad, residente sa Hacienda, sa nga barangay ano man basta sunod sa Talisay na kay naton ko kay para makita ko gid okay daw hindi gid masyado barangay Katilingban na Katilingban sa sunod sa Talisay. Okay. Pero sa iya sining aligasyon nga may ara mo kaya diri gi-record. May ara nga giparecord dyan kay Mansuno sa iya, may kwarta nga 20,000 pesos. Nga gipadala sa isa ka money transfer nga amo ni siya ang Western Union sa Talisay nga branch. Pero sa claim nila, wala na ang kwarta. Kay suno sa report nga nagalin ini sa Aman sa Jordan. Nagipadala sa employer siya sila nga asawa nga si Aver Albelkidar. Pratika budlay sa ngalan ba taga-Aman mo. Ang report actioneric nga ini nga kwarta based sa record nga na-claim na sa bahin sang Talisay, Cebu. Dito yan na-claim ang kwarta. Huwag man din namutang kung sino na-claim sang kwarta, pero suno siya nga wala na kaginig pa-record diri sa bahin sang siyudad sang Cadiz, sa Cadiz City PNP Action Ereka. Huwag natin mapakusisagi kung ano ang pag-take action. Sili ko ba nag-imbestigahan sa kapolisa, labinigin sa safe and revenue section, pero tingnan ako pa sa kwarta is 20,000 kapisos ni. Ang kwarta nga wala nila mag-claim nga dapat supposed to be sa para sa ila nga wala nila mag-claim iya kay Iban suno sa iya ang nag-claim action Erika. So amo ni daw medyo matulutaway malang gid sa amo diri syudad sa Cadiz. Kagabay mangin matayuyon lang ang kataway hasta mag-aga. Wala lang sa mga lumari wala tumaligran kasi sa subong kanamo man accelerate sa nagalagaw-lagaw na. Actually, ang na-monitor ko din na pulibok na mga hotel. Subong pa lang, jutay pa lang kayo. Ang di pa ganyan namo nga mo na hotel diri, pinapo lang ni. Pero sa mula to sa harap na kami sa, nagipagita kami sa mga tululugan na sa Parol Congress din sa BPA. Atong wali ka ni magkatambong si Kapagandia sa kasi may mga kasablagan man. Pero ang amon to kadamon mga 600 walang kapin. Ang hotel halos ang tanan ng mga najingal sa hotel halos na occupied namon. Siling ko jutay man nagibaton kasi linibo iya nga mga tao ang hari sa siyudad sa Cadiz mo. Nga nagkakanta ang nagkakanto ay men sa siyudad sa Cadiz agod nga mag-experience sining dinagsa Festival Action Ereka. Pero kung makanto ka di ko, preparahan ka gid sa Pingson Beach Resort. Basta pabalo ka lang. Yes. Para nga matigana sa imo ang isa ka family room. Bawa. Mahuya man ta ba? Si Bigong Linabier ka pamati gali na. May ginsiod na sa kunong kabangros to basi kumabot na liya. Kaya total big po hinulan, total big. Pamakulot ko gay na. Pamutapot mo ko basi kung badala na total big lang. Why man, why? Daw sugil mas. May pagrutimpo May pachimpo Wala to na tonta. Mga balita sinari ka, aton sinigang itutukan madari sa may syudad sa Cadiz. Medyo matulutaway siya na sining na.
Direkta diri sa sunod sa Garisyon na sa Marita o na sa aksyon, ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Daghang salamat kay Aksyon Roger Gutim. But there you have it, live report sa syudad sang Cadiz. Ang balita ng Aksyon Roger Gutim binadulong sa inyo sa karuan sang DTX 500 capsule. Para sa kompletong management sa iyo sa liver detox, mag-DTX 500 capsule kada adlaw. Ang DTX 500 capsule may ara kinatawag nga detoxifying compounds. Bali mo na siya nagatino sa ito sining dugo kag atay. May mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. May gabi din na kakapi na sining lang sa kay Armando Doma Jr. Armando Doma Jr. Sa pamilya Puerte, always gid ginagapamati sa ato sa inyong pamalagad. Halin kay Ashley Cervantes. Ang pagpanamyaw padayon man nga nagapaurok-urok sa aton sining pagpangalaga. Kanya ko na nila si nanay kag tatay kuda sa Moises Padilla. From Manila, Grace Alba Mistas. Kanya ko lang ang mga taga Cadiz City. Dira sa bana ko nga si Ricky, ang mga bata ko nga si Nico, si Pau, Kayla, palangga ko kamutanan. Ang pagpalangga halin kay Beko Pama Mingasta. Actually, salamat sa pagtamiyaw. I love you. Gwapo gid sa imo sa FV. Wow! Salamat dito to Ryan Compra. Sakay kumpare ta Ryan, kumpare ta Hassel Borha and Kids. Happy listening. Sakay Jam Manguda. May gabi dira sakay Jam Manguda ha. Pamati masasato no. Sakay Nathan Suson Suela. Sakay Corazon Villasis Gayo gapaurok-urok man. Sakay Juan Roberto Nanet Delioso Sr. Happy listening. Sa mga taga-barangay Granada, kag Bantalilid, Granada, kag Bantilid, Buntalilid family. Kapamati kitagabi sa imo. Ang halin pa ko sa mga kabataan pa lang sila. Siling ni Handi, Jandi kun Handi, Granada. Sa Subic Prefort, tamya ko si Tatay Tony Alagos sa barangay Biao Binalbagan. Halin kay Ariel Babiera Magtulis. Maninay LC kagabong Nyadas and family, happy listening. Sa mga taga-barangay si Asaraet Himamaylan, damo gipamati kuno night patrol. Sa mga Kagalitan family, sang Porok Tumpok. Halin na kay Maninay Elsie Nyadas kag Alex Bong Nyadas. Greet ko lang akon Papa Rodrigo na mag-birthday karon alas 12. Wow, gali ka. Halin na kay Rodilia Cartalia Golandras. Good evening, sir, to Action Eric, the City of Smile, Bacolod. Happy birthday sa duha ko kay Nablos. Kay Day Heidi or Heidi, Darlene Denyaga, kag Fem Mahimay, best regards sa inyong katanan, sir. Thanks, God bless. Halin kay Madam Grace Pus. Sa kay Barry Robin Maurice Viges, ka-monitor gid sa ato, no? Da paurok-urok sila sa Aksyon Night Patrol program, ha? Dudoy ko kag di Asis family ka monitor gid sa aton. Ay lang gali sa mga friends ko da. Kanday Andro Puda kag Roda Torre.
Kapamati sila ni Mars Malo. Sa Paglaong Village, Barangay Mansilingan, check attendance lang si Jacob Ravena. Salamat, Gid. Good evening po, sir. Sa pa-shout out naman ang nanay kag tatay kuda sa Moises Padilla. Thank you and God bless. From Manila, Grace Alba Mintas. Bawo nagpaurok-urok siya. Pamati sa Action Night Patrol Program. Tamyaw tamandira si Bing Manoho. Bing Manoho, happy listening. Humberto Yelo Manoho, as always nagapaurok-urok gid. Toto Roy Beltran, sinya kabay pa nga hindi na mag-traffic diraang Cadiz City siling ni Toto Roy Beltran. Pa urok-urok siya kwan. Kamati sa Action Night Patrol Program. Maninoy maik, maninoy chari sa labasyon. Nagapa-urok-urok gid pamati sa Action Night Patrol Program. Alis sa report ni Action Roger Gutib. Arnolfo Salmorin, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Arnolfo, may gabi, apis kamin. Action Eric, alas 10:30 sang aga, January 10, 2020, may vehicular incident sa crossing Urban National Highway, Barangay Bantayanan, Banwa, San Calatrava. Isa ka single nga motor nga may plate number GC 57450. Naginamaniho ni Mario Salo, residente sang Barangay Hapitan, Escalante City, 26 anyos, may duwa ka angkas. Ini nga motor gikan San Carlos City, kag mapauli, punta sa Escalante City, samtang nagadalagan ang motor, sakay ang driver kag duwa ka angkas. Kini kag pag-abot sa kurbada, may tricycle nga nag-cross sa highway, na hit gid ang amo nga tricycle sa motor na single. Ang driver sa motor nga kaangkon sang pangulo sa tuong kamot, ang iya mga angkas sini, pero ang isa pilas gid sa agtang kagtahi sa Municipal District Hospital San Calatrava. Kag driver sa tricycle nakaangkon sang pila sa ulo kag sakit sa kalawasan. Inganan alias Dudo 60 anyos. Kag residente sang Barangay Batayanon. Sunod sa investigasyon ni SPO1 Obrige ng motor ara sa insakto nga lugar pero dasig ang padalagan. Kini ang tricycle nag-cross sa dalan kag amo ang may sala pero sa katapusan sila tanan naglanding sa tambalanan o sa hostal. Kag ang motor kag ang nga single kag tricycle temporaryo ara sa custodial facilities dapat sa impound area sa Calatrava 20 for proper disposition and settlement of the case. Direkta diri sa Banwa sa Calatrava, PNP Station, Night Patrol sa Action Arnolfo Salmorin nag-report, una sa balita, una sa Action, Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol. Salamat gid Action Arnolfo Salmorin. Ang balita ni Action Arnolfo Salmorin ginaduro naman sa inyo sa Kalawan San Santor Plaza Herbal Soap, may antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santor Plaza Herbal Soap, makabulig marikaw ang pagkurinot sang panet, lugas ang stress. Para sa oben kag presko nga kutis, Santor Plaza Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, nabakal sa mga butika. Magabi nila kay Maricel Aribalo Bindol and family. Sa tangob, tamya ko lang nila pamilya Udtuhan. Alin kay Inday Kim Rosalina. May Kim Rosalina, may gabi nila sa imo, ha? May na nga pagporok-orok, way kita da. Watching live from Qatar, si Maricel Aribalo Bindol, gari arasa sa Qatar. Mary Grace Eugenio Fermin and family, happy listening. Mr. and Mrs. Lonsky Didulo sa Pujaira, United Arab Emirates.
Mary Grace Eugenio Fermina. Mani Fermiga Porok-Orok yun. Good evening, Sir Eric. Dali di sa Dick 103. Wow! Katawhay sang live nyo sa Dick 103, ha? Toto Ernesto Paul Pareño. Ako mga lapit-lapit lang daw. Good evening, Sir Eric. Magbanwa, dinner ta. Kapamati, imidi sa panaad live. God bless sa program mo. Alin kay B-Boy Peroy. Salamat kid B-Boy. Butch Choi. Mayong gabigid. Sa kay Kenneth Valencia. Sa kay Mary Joy. Maap ni Sabihon. Elizabeth Manakagamala, happy listening. Sa kay Vince Soy. Sa kay Tats, kag kay Ihado Kuman Felric Sumugat, happy listening. J. Flores, Barbarian Sokita, Rona May, Pamilya Aribalo, Bindol, Tatay Pablito Aribalo, Nanay Maya, Tutong Paul, sa sitio Labinsawan, Barangay Yubo, Carlota City, kagbana ko si Ronald Bindol, alin kay Maricel Aribalo Bindol. Jan-janda may gabi, ha? Sa kay Richelle Avila Lastimosa. Joanny Mer sa Victorina Heights, check attendance lang. Jobilin Pinet may gabi. Gamala family sa Barangay Nayawan, Kawayan. Kayaw family sa Barangay Manalad, Ilog. Alin sa kay Elizabeth Malaka, Gamala. Watching from Iloilo, si Norman Calisterio Bunda. Eli Guerrero, may gabi. Pamilya Isman. Sa Cadiz City, alin kay Rose de la Cruz. Sherilyn Oro Javier. Check attendance lang. Kamaman kay Nelson Magbano Jr. Sa Baguio City, gamonitor masaton si Jerry Haba Viñal. Si Rogi Flores Juanitis. Retired Police Colonel Placido Hintolayo and family. Sa Barangay Lopisay na Morsia, araman kapamati sa aton si Richelle Avila Lastimoso. Watching from Nopo PCR, may kabitanan nga tagparamati sa Aksyon Radio, alin kay Major Gilia. Salamat, Gid. Ayuna Lumawag Jimson, may happy listening. Sambeli, sa kapamati sa aton si Sally Auki Di Sosa. Barangay 16, tami ako ng pamilya Selva, alin kay Razel. Jose Maria Villacanas. Wow, Jose Marie. Joe Marie Villacanas, kaporok-orok kid. Dara sa may Harad Kingdom, Saudi Arabia. Kaporok-orok sila. Brillantes family, Orek Suugon, Lola Consing, Dorias, Porok Marang Mandalagan, Jack Balaan Mirador. Always gid naga-monitor sa ato, no? Si Asi Risa, Ramon Caglilia Taton and family. Remo ka Clarita Tapipi and family. Sa kay Clark Tapipi, may gabida. Mr. and Mrs. Jodette Calves Pamposa, araman siya. Check attendance lang. Zone 1, Kalong-Kalong Airport. Si Lloyd W. Nuevaga monitor sa aton. Kag nagapamati gid siya sa aton. Hindi man kompleto ang gabi nila kung hindi sila makapaurok-orok. Leslie Lacurom Mokirio. Roy Taihupon. Sa mga taga South Korea, loud and clear, sila ni John Lister Sumaging Sing. Gerald Babaw, may gabi. Sa Barangay Granada, tamya ko na nila ang lola ko si Jerome Catalan. Alin kay Ember Roth Catalan. Lisa May Lagrada, ang langga ko, Michael Alcagali niya. Salamat kin Michael. Jeddah, Saudi Arabia, si Christine Hinovea. Pamilya Hinovea, kag makalipsay sa Tagapait. Relocation, La Carlota. Hindi na kay Christine Hinovea. Ang panamyaw. Ari ko diri sa Aba Kingdom, Saudi Arabia. Siling ni Levi Casinda. Salamat, Gid Levi.
Di man kompleto ang gabi ko di ka purok-urok. May gabi sa cruise ang MV Western Carmine, Port Buenaventura, Colombia. Alin kay Leslie Lacorom Moquiria. Ayos! Alin sa report ni Aksyon Arnolfo Salmorin. Balos ka report ni Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Percival, may gabi, please come in. Pers? Action Eric kagsuong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol alas 9:30 sang aga ang Valladolid Municipal Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Joseph D. Catonina, Chief of Police upod ang PCR PNCO officer nga si Jubert E. Pancho. Nagkandak sang school visitations nga may tema ini nga bisita eskwela I'm Strong program. Ini nga simposium sa mga grade 12 students ng senior high sang Valladolid National High School. Isa sa mga topiko nga ginapresentar sang aton na Valladolid Police Station ang Republic Act 9262 o kon ginatawag nga VAUSI. Iklit program kag ang Executive Order 70. Ini nga mga ginapalit ang recruitment front sa mga terorismo nga mga katapos sa terorista nga si PNP kag NDA kag gintubo sa mga estudyante nga hindi gid magpadala sa mga linlang nga mga aton sang terorista. Isa man diri ang kabahin sang ginakandak kag ginlector sa aton kapulisan sang Valladolid ang Republic Act 9165 nga amo ang illegal drug. Kag ang resulta ini sa mga tao nga nagagamit sini kag kung ano ang epekto kung ang tao nga magagamit sini epekto sa tagsa ka utok sini. Kalipay man sa mga manunudlo, principal kag mga faculty sa amo eskwelahan nga ang Valladolid na tudlo kag nagpaybalo sang lektura buhoy sa mga ini nga mga republika o kon Republic Act nga gintudlo sang aton kapulisan sang Valladolid Negros Occidental. Report live gikan diri sa Valladolid Negros Occidental para sa Action Night Patrol, unas balita, unas aksyon, Action Percival Villamor, nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol. Salamat gid Aksyon Percival Villamor, live report nila sa Central Negros. May gabi dira sa kay Rendel Bugoy sa Riyadh, no? Sa si Madam ni Dasi Guansi, ka monitor man sa aton. Dira sa may Dumingag, Sambuanga del Sur, si Gerald Baba, ka monitor sa aton. Salamat kita. Sa kay Police Lieutenant Ryan Batadlan. May gabi dira, no? Sa kay Police Lieutenant Ryan Batadlan. The monitor masagli sa aton daw. Si Toto Ryan Batadlan and Company. Salamat kita. Sa kay Manong Emil, kay Manang Nilida Lopez, baw nagapaurok-urok pa. Si Manang Nilida kag si Manong Emil Lopez. Still nagapaurok-urok gid sa aton sini. Palatuntunan, no? Patay ko gali Kiko sa Banwa sa Bidalbagan, pamilya Lumaygay, watching from Carmona, Cavite. Michelle Rebellion Lumaygay Tirante. Gerla May atong Sarasang, good night and happy listening.
Sa Singapore, tami ako ng pamilya Lunedas sa may pait La Carlota. Alin kay Yeye D. Lunedas. Russell Selvang at taga Barangay 16. Gamonitor gyud siling ni Razel. Uy, ari na resulta sang kuano? Resulta sang loto na honta ang 658. Wow. 658. Why sa man nakakuha sa jackpot prize? 111.6 million pesos. Resulta 22, 16, 32, 20, 51, 9. Again, 22, 16, 32. 20, 51, 9. Resulta naman sa Lotto 645, jackpot price 68.5 million pesos. Duha ang nagdaog. Tunga sila sa jackpot price ang 645, no? Resulta 21, 4, 25, 13, 11, 19. Again, 21, 4, 25, 13, 11, 19. May gabi dira sa kay Antonio Nuno Abuyon. Sa kay Antonio Nuno Abuyon, mayang gabi rin dira. Mayo lang ang pagpamati. Magabalik kita sa Action Light Patrol. When we come back, balik ang report action dyan. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Something Plus. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yung kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Balik diri sa atong paglakat may kabidira sa kay Toto Marlon si Kinya Cañete. Again sa kay Antonio Nono Abuyon. Happy listening. Balikanta si Aksyon Jan Diaz sa isang balik na report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Jan! Please come back. Actually, arestado ining sa 40 anyos kay lalaki. Ini siya may kaso nga illegal nga droga may kang tanan with section 22 kag 28 siyang RA 1161 kag RA 11199 kag ibang pagiging kaso Action Eric no. Ang nadakpan naging kilala kay Ricardo Vicente Maquilan Jr., 40 anyos, residente sa Premia Compound, Barangay Tacoling, Surad sang Bacolod. Actually, ini sa temporary gid nga voluntaryo nga nag-surrender bangod sang kaso diri nga paglapas sa siling ko na sa section 22 in relation to section 28 sa Republic Act 1161 amo ni sang SSS Act of 2018. Pero ang kaso ni nga iban amo ning nadula na kay iyan ni nga servisyon Action Eric no. Ining one of the blessing game pa panahog ni Honorable Judge Eduardo S. Saison sa Regional Trial Court Branch 54 na petsa enero 2, 2020. Inapiansa nga 72,000 ka pesos para naman sa temporaryo nga kailwayan. Ang ining persona ang yan kang preso sa kustodiya sa police station number 2 para sa nagkaigo naman nga dispossession. Isa na sungka kay natak na launa gid lamang sa hapon sa Cottage Road diri sakop sa Barangay 9 naman sulad sang Bacolod. Sa dugang pagit nga balita Pirason ang isa ka 37 anyos nga lalaki naging kilala naman kay Kimley Imperado, residente sa Barangay Mandalagan sulad sang Bacolod. Kini matapos nga siyang ginbuno no sa tuwa bahin sang iyang tiil sa area ng South Residence Barangay Tangob, dili naman sa sulod sang Bacolod. So dili sa asawa sang biktima o pod man lang sang iyaba na inom sila balay ang suspetsado nga wala matubod paano kagulpi lang nga ginbuno ini siya gamit naman ang kutsilyo Action Erica. Karon ining si Emperadong padang ginabulong sa era naman sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Action Erica sa aton mga kaksyon pinakamasong balita na tipon sang patrol sumunggid lamang nga gabi rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat dyan, may pahabol si Percival Villamor kag si Albert Anchado Kaluoy. Naga-monitor man sa aton si Greg kag si Jesse. Kapaurok-urok pan sila nga duha. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinibaran ang Sulit Patrol Program Friday night. Nagatakop ni Parario balik ini buwas Sabado night, las 9:30 to Tubaras 11. Ato sa rin nga mapatrola yun at reporters in action nga napalagan ko sa kay action Roger Cote, Percival Villamor, Arnolfo Salmorin, of course Action Jan Diaz, Action Papanik Sutaho mga piloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol, News Center Action and Defensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup ka Security Guard Tunog Banwa, Back to Back ka Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elry Dutilios.
Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Sarat Sambaco, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa Kalasama Station Manager, Aksyon na Magbanwa, Production Chief News Director Axel Rex Cantong, ang Yulagat ang Kurman Aksyon Night Patrol Program, Lunes Top Sabado. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa, nagkasaling Adios, amigos, hasta la vista, ayaw gid makalipat at magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwarpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,